Iloy sa Kabatuan, Iloilo nagapangayo sang bulig agud mapabulong ang tiil nga amat-amat nga ginaot-ot sang sakit. Nakatutok, Ashley Liza. Temporaryo nga naguntat sa ubra si Manong Angie bilang isa ka driver para mag-atipan sang iya nagamasakit nga asawa. Nagligad nga tuig sang ila na talupangdan nga amat-amat nga nagadako ang pila sa tiil sang 37 anyos nga si Irene. Nabudlayan na nga magtindog si Irene kag nagagwa na ang unod sang iya tiil bangod sa pag-ut-ot sang sakit. Wala man ang buot, kaluoy man gusto ko naman tani nga mag-ubra kay parang masin paano may pakaong sa pamilya ko ti subong hindi ko ka ubra kay ako gatipan siya. Tapos ugangan ko ang daan bulag pa. May duwa ka kabataan ang mag-asawa. Bangod wala sa palangitan-an, nagapanawagan sila sang bulig sa pagpakonsulta kag pagpa-opera ni Irene. May bulawan nun nga tagipusoon nga mangayo lang kami sang bisan gamay lang nga bulig para nga makuha lang ako ng asawa bisan sa pagpa-opera na lang. Nagalaom si Manong Angie nga mag-ayo pa ang iya asawa kag magbalik sa normal ang ila pagpangabuhi. Sa mga luyag magbulig kay Irene, mahimo mag-contact sa cellphone number 0912-897-7748 o kung 0909-667-8096. Ashley Liza, 1 Western Visayas.